Sa balita sa entertainment, ginkumpirma sa aktor kag time show host nga si Ryan Bang nga nagbulagay na sila sang iyang ex-fiancé nga si Paula Huyong. Sa pinakauli nga vlog ni Vice Ganda, gin-share ni Ryan nga single na siya subong kag nag-open up sa progress sang ilang relasyon. Suno kay Ryan, gintinguhaan niya nga kaayuhon ang ilang relasyon kag naglaom siya nga mangin okay sila apang wala ini nag-work. Ginako man ni Ryan nga kung kay isa may mga kapaslawan man siya sa ila relasyon, apang hugot niya nga ginpanginwala ang mga aligasyon sang pagpangluib kag ginpanindugan nga wala niya ini mahimo. Ginpahayag man sini nga isa sa mga mayor nga rason sang ila pagbulagay amo ang kinalain sa kultura, pagbati kag pananawa na hanungod sa relasyon kag kasal. Ginpakigbay man ni Ryan nga pagkatapos nga nag-istoryahanay ang ilang mga pamilya na realize niya nga kinahanglan niya nga buy-an ang relasyon nga iya ginlaragway bilang isa sa pinakamabudlay kag pinakamadulom nga mga panahon sang iya nga kabuhi.